Ini nga aton nga programa ginapatuhoy naton ini sa aton mga radio listeners dira sa Hinubaan, sa Sipalay City, sa Kawayan, Ilog, Cabancalan City, porsyon sa Mabinay kag bisan pa dira sa Himamaylan City. Sa diin may mga low-powered FM radio stations nga nagawali, nagatudlo, nagapatukar sa mga Kristohanon nga mga ambahanon agod nga makilala sa mga tao ang manluluwas nga nagkari sa sini nga kalibutan. Ang mga Kristohanon abyan kung imo usisahon ang genuine, matuod, lunsay nga mga Kristohanon. Nagbag-o ang ilang nga kabuhi. May ara manggid nga mga fake nga mga Christians nga nangin problema sa mga kasimbahanan kag nangin kabangdanan mangani sa division sa mga kasimbahanan nga nagatudlo sa pulong sa aton Ginoo. Masubo ina abyan. Karon diri sa Tito kapitulo 3 bersikulo 3 kag sunod nga mga bersikulo nga nagatudlo na nungod sa sining punto o kuntima nga aton pagadalon karon, nagahatag sa aton sang husto nga pagtan-aw sang aton nga kahapon. Nagasiling diri sa Tito kapitulo 3 bersikulo 3, kay kita aton sang una mga buang-buang, di matinumanon, ginpatalang, mga ulipon sa sari-saring mga kailigbon kag mga kinasadya nga nagkabuhi sa malaot nga kabubuton kag kahisa, nadumtan sang mga tao nga naga-dinumtanay. Apang sang napahayag ang kaayo kag ang may gugmaon nga kalulo sang Dios nga aton maluluwas, ginluwas niya kita indi bangod sa mga buhat nga ato nahimo sa pagkamatarong, kundi sa gahom sang iya kaluoy paagi sa panghugas sang bug-os nga pagkatao kag pagbag-o sa Espiritu Santo. Kabayabyan nga ang Ginoo magadugang sang pagpakamayo sa sining mga pulong aton ginbasa. Aton hambalan karon ang pagdumdom sang aton kahapon. Kung ano kita sang una. Kita mga buang-buang. Wala kita nagatuman sa mga sugo bisan pa sang aton mga ginikanan. Hindi kita matinumanon bisan pa sa mga sugo kag kasuguan sang gobyerno. Mga tao kita nga ang aton handom amo ang pagtuman lang sang aton mga balatyagon, mga tinguha kag ginabuko sa aton nga mga kabuhi. Wala kita sang pagkabalaka sang kahimtangan sang iban nga mga tao. Siling diri ni Pablo, di matinumanon kag kita ginpatalang. Wala kita nagalakat sa husto nga dalan. Wala gani kita nakaibalos ang aton nga direksyon sa kabuhi. Kag much more, wala kita nakaibalos ang aton nga destinasyon. Apang kon kita nagahuna-una, nanungod sa mga kabag-uhan nga aton na eksperyensyan dira kay Kristo Jesus, magabag-o pagid ang aton nga mga handom, mga tinguha, kag magapangita pagid kita sang kabubuton sa Dios sa aton current karon nga kahimtangan. So nagdugang diri si Apostol Pablo nga sang una kita ginpatalang sang sayop nga mga pagtulunan kag basi sayop man nga tinuuhan. Amo ina nga ginpatalang kita sang mga tao nga wala sing kahadlok sa Dios. Mga tao nga may reliyon pero wala ginsandig kag ginpatindog sa sinang balaan nga kasulatan.
Kita mga tao nga ulipon man sang aton kailigbon. Ang nagadumala sa aton kabuhi hindi Espiritu sang Dios, kundi ang aton lang mga senses. Kung ano ang aton nakita, ang aton nabatian, aton nabatyagan, aton nahikap, aton natilawan. Kag kung ano ang aton napamatian. So, 5 senses sa aton physical na pagkabuhi.